Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Sa naman kamayong ito, another edition of your best, I would say, radio program every Sunday. Get Closer of Congressman Greg Gasataya. Siyempre, ari naman kita, si Rod Simon, ang inyong alagad sa siningatinion para magaserbisyo sa inyo, magadulong sa inyo sang mga manami nga mga sugilanon. Mga good vibes lang tayo para sa nagapanyaga ka mo ya, ma-inspire ka mo kung ano amon pag-istoryahan. Kagsaliwat, ginapabalo namon sa tanan nga ginapalinton sa aton sang pinalanggan natin ng Congressman Greg Gasataya ang pagsunod sang minimum health protocols. Siyempre, wash your hand, you have to wear your face mask. Siyempre pa, ang pagsunod sang pagsusukaman sang face shield, ang importante gid ang social distancing. Amo ginabalang ginapalinton sa ato pinalangga nga Kong Greg Gasataya. Siyempre, as much as possible, arata na bala sa parte nga dapat mapabakuna gid, mapabaksin gid kay lain gid tuod, no? Inablang masiling mo nga level of confidence. Sa liwat, ang minimum health protocols aton nga pagasundon. Medyo kaluyan man nga daw as of now, Bacolod City COVID-19 watch nga ginpalinton sa aton sang aton nga upod man diri nga sa Action Dorel nga ang case taya 51 new cases. Mayara man sang 15 new recoveries. Salamat, 0. Wala may nadula, kaluyan. So, amo na nga gabay papadayon lang ang Bacolod nga mangin alerto bala dapat inabalang masiling tang hindi lang ta magpatumbaya. Ikaw na mismo ang dapat masiling naton nga responsable sa imo mismo nga kaugalingon. Kaya mayara iba niya nga daw medyo tigagid ulo, masaway ka lang in a nice way. Akigan ka pa. Tulukon ka pa sakit. So, ikaw na lang mismo. Ako sa may ara nga may experience, sulod buti ka, mabakal ka bulong, tapos may matupad sa imo, kulang na lang. Ano nito, wala pandemic. So, ikaw na lang mismo atras. Hindi lang mapikon, bayin na lang da. Isa gani sa jeep, well, panginyawat man natin mga amigo nga mga driver, ang good for 4 guro passengers or 5. Baw daw, pito-pito kamukis. Napitanay, nagatanduganay na. Tiyan mo na lang, mga drivers, so kay ngawa nga, maipulian sila nga pamilya. Amo nang masiling natin na dapat, ila na lang na pag-insindi, kaya hindi man tagid kasaway. Lang kita, hasal ta sa gentle reminder. Kaya kahangawa ka mo gakabalaka ka, hindi lang para sa imo kaugalingon, para sa imo man nga pamilya, kag sa imo mga maupod. Kaya tika, mo na okay lang na tani ko ng masiling naton kung ang isa katawo may virus, inang may gid bala, masiling naton nga may symptoms, like may asymptomatic nga, may goodness. Wala saya kabalo nga ginadalaya na ang nasiling nga virus. Sa munang Sabado medyo mabulubudlay para sa isa kag isa sa aton. Amo na nga doble ang paghalong gid naton. Kag daw kaluyan ang nabatian kag nalantawan tabi daw medyo kaluyan ang Negros Island daw wala pa sa aton ang Delta variant. Tapos amo na nabatian sa piyak man naton nga mga utod sa piyak nga isla sa Panay. Kabudlay sang ila pagpangabuhi. May mga migo man ta nga ato sa Cebu area, ga tek sa imo, ga pabalo.
Wow, amo na nga dapat ang isa kay isa magahalongkit. Kag sa sini nga tinion, hindi ko na pagpadugayon kay ari na nga aton nga resource speaker kay gina pa siya upod nakon. Kag masiling naton nga ang aton nga resource speaker makashare gindi sa aton nga makapa-inspire sa aton sa sini nga tinion. Isa man ini siya ka congressional staff sa nga ato pinalangga nga Congressman Greg Sataya. Kag masiling natin sa legal expertise. Ati expert niya. Kaya ti abogado gani. Ari na hindi ko napagpadugayon kay basi damo nagiga kahawat-awat. Busurod sa imo nang may bisita na. Oo, wala kang bisita. Ya, gwapo ho. Ang bisita ito sa Tagalog pa bala, manaya-naya ang itsura. Abaw damo ginimagri sa akon mo. Walay diwan, ari na ang congressional staff, ang gopohon, kag maalam nga si Attorney Mark Steven, kag apelyido ya Mayo. Wow, hindi ko malipat, garbing recall, no? Tandaan nyo, gid. May dalang positivity, wala may good vibes. So, Attorney Mark Steven Mayo. Sir, attorney, maayong ugto sa imo. Mayong ugto man, Sir Rod. Kag mayong ugto sa tanan mga listeners kag viewers sa aton nga Facebook Live, no? Dre Live sa Action Radio Bacolod. Mayong ugto gid sa tanan. Yes, get closer nga iya programa sa aton pinalangga nga Congressman Greg Sataya nga gingaan ta tinion subong kag oportunidad nga mapahayag man ang luyag naton nga ipabalo sa tanan kiting ato niya good vibes mo lang ato niya programa, no? Correct. Hindi wala ta diya kunano man nga issue or whatever ang ato niya pagpaalinton sa tagsa nga mga aton utod. Okay, so attorney damo ginigahulat sang mga palamong kutanon bala para sa imo sa sini nga higayon. So ara nakamayong udto na kami sa inyo samtang kapanyaga kamo sa mga listeners, sa mga viewers sa sining istasyon. So, ari na si attorney po natin. So, attorney nga, ang nagpili ikaw nga mag-ubra sa gobyerno. Kaya ba ka, attorney, do ka, bro, di mo pwede ka sa corporate world. Damo pala areas, kagti ka mo daw, matsagang ko, wala abogado nga wala ubrak. So, paano ka nagsugod nga nakatrabaho ka sa gobyerno? Bali, ang akon gina, sir, kay bata pa ko, ang inspiration ko gina, kay interesado gig ko nga mag-ubra sa gobyerno because during that time sa akong childhood, daw paborito ko gina nga maglantaw sa TV Patrol, daw mo yun, balita sa gobyerno, sa atin to nasa Silay, sa Hacienda Hinikayan, sa Ilopez, Barangay Ilopez, sa Silay. Kaya ka po nakatiyon, wala pa na cellphone mo, amo na kalingawan mo no? Yes, amo na yan akon, kadali ko magpuli, kay ma-TV Patrol na. Ay, kanami sang imong style yan, no? Na. So, until such time, nga, long story short, after ko graduate sa college, pakilala ko sang migo ko nga si Councilor Israel Salanga sa kay Vice Mayor Greg Sataya during that time. Okay. Pakilala ako, kay tinangayo ko bulig kay Councilor Israel, ambal ko nung kinanglan ko ubra, kay graduate na ko college, gusto ko mag-eskwela, law, nang pangitae tadabi. Biyati, sige, pakilala, taka kay Vice Mayor Greg. So, ging kaloyan kita, nga ging hatagan kita oportunidad ni Vice Greg nga mag-ubra sa iya bilang job order pa to that time. Wala ka nga ito dumduman kung nasubong nga na kilala ta na kagali na meet na sa una. Yes. Kay gabisita ko to sa Vice Mayor's office that time. So by that time, estudyante ka that time? Yes, law school ko. Bali working student ko. First year law school. Kaya mga prep mo nga course is political science. Correct, sir. Pol-sci sa Lasal. Okay, so yes sir, attorney, just continue. So yung gaan niya ka na pakilala niya ka kay Kong Greg. Yes, so si Vice Mayor Greg to that time, so nagstorya ko sa iya. Ambal ko nga ti Vice pa sa during that time ako kinanglan ko tani ubra. Kay amo ni maskwela ko lo, hindi ko kasarang, ti ako lang ang mapaskwela sa kagalingon ko. So siguro na mian man si Vice Greg kag may ara man bakante. So ging baton niya ko bilang isa sa mga staff ya. So with the time self supporting kay Gigali. yes, so working student ko to.
Di pa salamat gid ko eh. Dito ginagsugod ang journey ko nga magubra sa gobyerno. Although prior to that, SK chairperson ako yung daan sa Barangay 22. Okay. No, until 2013. Barangay 22, amo nang sa... Pwede man guro. Drio. Langan para landmark lang bala? Oh, da sa PLDT lapit. Na atubang. Yes, correct. Barangay 22. Okay. So mo to ginkaluyan kita nga magubra until nga ti nagkaluyan man ang aton nga Vice Mayor that time Greg Sataya ginkaluyan nga mangin congressman sang syudad sang Bacolod. So ginkaluyan man ko nga ginupodya ko sa kung diin man kami subong nga rin nakita nagaserbisyo si Congreg gaserbisyo bilang congressman. So parte man ko Japon sang iya congressional staff. Kana mo lang journey natin. Masilinta nga nagsugod nga na pakilala ka ni Migo ta Councilor Sing Salanggang Migo ta man. So dito ka maski that time kay eskwela ka nagaubra ka. Kana so grabe ang time management na everything. Yes, oo. Ang pagkato sa eskwelahan, ang oras, tanan. Correct na, especially during that time. Wala ka life that time. That time, my girlfriend ako that time. Ako kinakaulap sumong. Ginabalanse lang to that time. Especially nga kapisan, nga daan kay Kong Greg. Of course, kung pisa ng boss mo, expect ka ginaya nga may mga ulubrahon gid ang opisina nyo. So, amo to nga nangin experience naton. Very blessed gid kita nga gingaan kita opportunity nga magubra. Kanami. How long you have been working with Kong Greg Sataya? Ano nakalawig? Medyo lawig-lawig na. Nagsugod ko, sir, 2015. Kaluyan, sang Ginoo, pod gid kami hasta subong, 2021. So, more or less, mga 6 years. No? 6 years. Tino? Oo. Iyak nga, ang iba niya. Ang iba na yan, normal man lang na mo. Nga mangita, greener pasture. Ngayon na balang, tapos ako diguro kay Kong Greg, nabuligan niya na ako, abogado na ako supong niya, may takulain daw mo na ba? Yes. So kanami, lawig naman gali. Lawig na, sir. Isa ka masadya nga journey. Lawig siya kag masadya. Kay tungod nga, do amuning ubra nga do, aragid bla sa heart mo bla sa raw. Plus nga ti-inspired kagid sa boss mo man nga, grabe ang ubra, grabe magbulig. So nalingaw man kami, kag lapit gini sa heart ko man, kiti dream at nga halin sa dalom. So, ang ubra namon more on pagbulig sa mga tao nga nagaka-experience ang kabudlay, mga tao nga nagapangikasog sa adlaw-adlaw nga tanan. So, dragid, syempre, one way of giving back also. That's why nga nagtinergig kita dire kay diri ang kalipay naton eh. Amo nang nami kag ti open book na ginman nga maski gani sa political jingle ni Congressman Greg bata sa sang driver. So mas nahangpan niya bala ang sitwasyon ta kay medyo naagyan niya man mo nami makarelate sa amo na makabulig sa kag kanami nga ang mga natapya nga mga persons kanami sang masiling ko nahatag nila nga good vibes. Okay, ti kalaway man nakaroon nga ti ang imo-amo mo ya, buot-buot, ikaw mo ya, pawala lang. Correct, good. Ti sipay na way nakabulig sa imo-amo na nga nangin abogado ka man at the same time, kay ti wala ka nagpabaya, kang sang nasiling mo na nga, mahuya ka man kung ang imo boss. Pisan-pisan, no? Pisan, kuya. Tapos ikaw matinamad. Oo, amo na kanami. So, basically, ano ang scope sang imong obra? Actually, kasadya gina sa Rod. Kaya ako nag-start gig ko na da kay Kong Greg. Daw nag-hosting ko sa kamon nga, pabingo sa barangay. Master bingo ka. Okay. Nag-draw ka da sa nga lots, tapos gabot ka da. Bingo, typical nga ampang sang bingo. Pero hamon, ginto yung nga tinutuyo is maghatag sang bugas, no? Mga papremyo nga magamit, kag mapinuslanon sa kada barangay. Baliga start kami na aga, may schedule sa aga, schedule sa schedule sa hapon, and then every weekend may ara pagid. So amo nang nangin start sang ubra ko, and then nagalibot kami sa tanan nga daycare. So halo-halo. Wala ka gapili. Wala sir, wala. Kay tungod nga nalipay ka man sa ubra mo, plus nga ti daw wala ka naman rason nga magreklamo. Correct. Tungod nga ginpangayo mo man ang ubra mo. Correct. So amo to yang akon mindset. Pag congressman ni Kong Greg, kay kumo I was a scholar myself, no? Scholar man kita. Wow, congrats. Scholar kita sa college. Wow. Pag law school ko, scholar man ko. Wow.
So ang nanginubra ko to kay Kong Greg nga maghandle sang scholarship program sa aton nga Congressman Greg Asataya, ang CHED scholarship. Nande nagsinulod ni kanday Miss Jovelyn. Wow. Di syempre pagsulod nila may bulig-bulig na kag sila ni ang mas sasagad manda sa sinang obra. Nag-move naman ko sa pag-organize sa mga events. Damo naman ang nanginubra ko. Organize kita sang first ever Burador Festival ni Kong Greg. Nag-organize kita sang iya nga Congressman Greg Asataya Basketball League. Okay. Kita gabulig sa aton commissioner kay Councilor Dindo Ramos. Daw mo tong nangin scope sa obra. At the same time, of course, kung may mga ipa-research si Kong Greg sa ulubrahon sa Congress, sa iyang mga bills nga gina-file, mga reso, tapos gaubraman kita sa mga, kung ano pa da nga mga communication sa office, nagabulig man kita. Basically, Sir Rod, tanan nga pwede mo mahimo kumuha nga mo ng opisina, why na diya siling nga ikaw lang ginadang makobra. Ikaw dra ka lang. Kung may inugbulig ka sa kung ano nga obligasyon, pwede gid kag makabinuligay tanan. So basically daw tanan Sir Rod nga pwede mo obra. Ginahimo tagid gid tungod mo nang gusto naton gid nga makabulig kay Kong Greg. So hand in hand gid kamo ya. Kasi hindi lang niya subong no, kundi dugay na nila na practice. Pabalutan lang sa aton mga tagpalamati kag galantaw sa aton subong. So it has been their practice. Kag kanami no kag ano mi ako dabla sa experience ko sa inyo opisina attorney sa mga staff magsulod ka nami kay matubang mo din si Miss Mel. Do ko man di sana bisita kabuot bala nga daw soft spoken lang saya nga kalma nga ti na balang na orderly ginaano ya gid tanan na entertain kay ti pasunod kay kung sino na una amo na bala ka nami amo na nga maski ako may mga kinanglanon ko kapila mo kuya wala ko nga sili nga ay ako surod sa imo hindi pwede ka na pila ka kung medyo naulihi ka ti ulihi ka Ulat-ulat man ka man, mismo ikaw ma-adjust ka bala nga daan kanami da sa ilagay ang masugata gina sa ila sa perme yuhom matamis nga yuhom correct amo nang nami nga daw malatnan ka bala yes kaya mo man ang instruction gid sa aton actually sa Rode ni Congressman Greg nga dapat ang magsulod sa opisina dapat amumahon tagid kag akomodaron kay tungod nga laban-laban na nga gasulod problemado That's so right. kung hindi naming approach naton basi magdugang ang problema nila correct mag-rebate pa gid no yes so nami kang scope mo gid ara kay gid sa legal side pero at the same time maski ano lang nga daw medyo bululigan nabuligan sang tanan yes amo na gani pati si Jonald maski tumi go at ito sa Bogo kalibot upod kami kagapon libot sa Duwaman ka barangay sa buong Tisha naman to libot man sa Japon amo nang tapisan sa mga staff kag wala gapili no nga maski kung panumdumuntang nabalaan ko ang gobyerno Monday to Friday kag 8 to 12 Monday to Friday Monday to Friday kagi mo sa Bureau Blends mo ngayon lang ano ka lang gid Monday to Friday then 8 to 12 1 to 5 correct pero kamuya hindi wala adlaw pati holidays sige lang kung kinanglanon nga tapuson gid kag ini ganing masiling aton nga kaluyan sa mga Ginoo ang Bacolod City General Hospital manug ara na. Tapos tapos tuig first quarter basi may mga movement Kaloyan. So amo na I'm pretty sure na involved ka man kag ti dako bulig mo nga ti base ara ka man sa research kundi nga area bigong kaluyan i-plus target. Sang aton nga mahal nga pinalangga tang Congressman Greg Asataya. Kag attorney, what is it in your work or office that you are most nablang makapabugal kagid proud of? The office itself, sir, ang amon opisina mismo, amo na ang pinakabugal gid namon tanan kay tungod nga nambal ko nakagina nga amon opisina hindi ko ni mahuya magpabugal nga sulod lang kamo bala kay ati panon kamo namon sa malabot sang masarangan namon. Hindi man na perpektong office or road hindi man tanan nga problema masolusyonan namon. Ang amon lang gid proud kami nga sa amon malabot sang masarangan namon ginaakomodar gid namon pagsulod mo amumahon ka sa amon nga front desk si Miss Mel mangkuton sang problema kag our office is a working office
In fact, may magsulod na galing nga bisita. Ang una, ginanamon dayon da ginambal. Baw pasensyahan nyo gid kami sa opisina namon kay kalapta. That's right. Damo-damo papel, damo-damo da laptop, mga brown, mga forms ang DSWD, medical, burial, mga forms ang scholarship. Daw medyo lapta na siya nga opisina because proud kami nga isa na siya ka opisina nga nagaubra. So, ginapabugal ko ginaya. That's why nga as much as possible kung pamangkoton ko yan namian gid ko magsabat nga gaubra ko kay Kong Greg That's right. kay tungod bugal mo gid nga nagaubra ka sa opisina nga nagaserbisyo gid sa matudtuod sa mga tawo. Nga balang masining tang programa para sa tawo, ibalik sa tawo, para sa tawo, kati gugmang may ano gid dyan, may puso. Correct. Amo nang masiling tagid kampiyon gid ang serbisyo. Yes. Kag padayon, kag ti masiling tayo nga ti hubin pa yung ato ng congressman. Amo na nga kanami pagigig masiling takon hubin ti more energetic, maka-implementar gid bala kanami. Kag ikatanay kadali bi attorney kidamo ga magpa-shout out. Gusto ko nila mabatian pagigig amo ni para kay Liz Tibos Guillermo, congratulations kay Ara kada Rod Simon. Ma'am, salamat gid teacher ko ni sa Kamsi Fortune Town mo. Si Maya Morales Moreno. Liyo ko da mi big shout out kana namian gid kami sa inyo programa. Ay salamat gid kay Ana Sinoro, kay Big Carbulido ato to sa Manila, pero sinya grita ko dabi pre. Galantaw kami di mo kay gawlat sa nga makasakay sa luot sa barko. Pero taga Bacolod gina sila. Okay. So amo na nga ang kalingawan kuno nila malantaw sa programa nga Get Closer ni Kong Greg. So thank you gid migo Big Carbulido kag sa tanan nga Carbulido family. Basi mo idugang kada. Oh, nanonood pa lang ngayon yung kaibigan ko. Dating barangay kagawad ng Paulubao, Pampanga. Wow, si Maria Teresa Garcia Perez. Wow, thank you very much. And of course, si Jovelyn Galantaw sa ma'am. Hello, ma'am. Yes, sir. Basi may ano ka na, attorney. Yes, so, syempre, greet nato ng aton congressman, si Kong Greg Kasataya. For sure, nagpamati na every Sunday. Sila kanday mamayta. Ang upod naton sa office gid no nga every time ready sila naga-greet gid sila sa aton, so chance ko ni nga maka-greet man sa ila kanday Miss Yam, Miss Sweet, day Miss Jove, si Jonald no, for sure si Pao yung kasama natin sa Congress sa Manila Tagalog ulpi. Hi Pao, kag kanday Gerald, kag sa tanan-tanan nga mga upod ko sa office nga proud gid kita nga ka mga pisan nga mga colleagues naton congressional staff. Mayngugto sa inyo, sa akong family, of course, nagapamati. Kag sa tanan nga taga Bacolod, I hope you will enjoy this program. Si Mama Ila, lang taon sa si Miss Sweet. Ang panawag ko siya, si Miss Sweet. Si Miss Yam, si Miss Sweet, yes. Salamat gid sa inyo paglantaw. Kag si Ira Feliciano. Si Shaira, gilantaw man. Di ba? Kag, aryo ko no, idol ya ka, si Maya, thank you so much. Tayo, Miss Maya Moreno. Wow, kaka-proud naman, dear classmate. Nakaka-reach out ka sa mga tao sa pamamagitan ng radio at parang, siyempre, galing daw kay attorney, kahit ako naiintindihan, may puso sa tao. Wow! Ganda naman ng comment ng kaibigan natin ito. Okay, salamat talaga. At sa lahat ng nanonood sa amin, nandito kami ngayon, pinag-uusapan namin. Tagalog na ta. Okay, ginistorya namon, bala ang amon nga personal experience, how it is nga nagaubra kita sa isa ka masiling naton nga servant, nga ginapakita, nga gaubra sa kag dapat ikaw, makonsensya ka, maubra ka man. Amo na gani nga, may pamangkot sa akong isang Rod, nga duga ilis kagig kuno sa ako kuno sa ako ko syempre kay para na ka congressman respeto na iya mo alangan naman nga ginggaan ja kada tsansa nga makaubra tapos ikaw ya pawala lang hindi gid pwede na mo na attorney no correct. Porma mo ganito pag showbiz ka ho. Actually, alin mo ko sa church Rod so every Sunday church time gid kita kag kanami nga after church may yari kita diri opportunity nga mag-share man
sa aton nga experience. Okay, so sa pagpadayon sa aton nga pag-istoryahan ay how did your work contribute to what and where you are right now? Paano ba? Sa madamo nga aspeto, gid actually, Sir Rod, una nga daan ting aton nga orientation, ang values naton, emotional and mental naton nga orientation, kay tungod nga gobra kita sa isa ka tawo nga grabe ka sincero, grabe ka pisan, grabe ka jusnon. Agree. So dako-dakong contribution ni na sa akong pagkatawo, kung ano kita subong, kag of course hindi naton ma-deny sa practical nga side, Sir Rod, nga nakabulig din na of course nga nakatapos ko law school. Kay tigobra ko kay Kong Greg, may sweldo ko. Kaya mo na ang ginagasto ko sa law school ko. Although scholar ko, pero yung mga libro, ka mga mahal. Tapos mayara ka pa, of course, pagkaon mo, mga balayran mo kung nano-nano nga activities. So, kung ano na ang akon nga ng benepisyo dira sa pag-ubra ko kay Kong Greg, nag-contribute gid na Sir Rod sa kung anong nalabot ko subong. Not to mention also, of course, although hindi na ni gusto galing ni Kong Greg nga ginambal ko pa ni, pero the opportunity ko ni nga magpasalamat sa iya kay nagbuligid siya nga nakakuha ko bar exam, ang mga galastuan ko during review, kag subong tiging kaluyan kita nga nakapasar kita sa bar, kag very grateful kita, kumbaga mintras tanto nga ton nga pagpasalamat kay Kong Greg hindi ginamadula. Grabing contributions ang sininga work in terms of mental, emotional, spiritual, kag financial, of course. Yeah, kag di isipa bala, magkuha lang bar exams. Gani. Pila ka mo kalibo, kag pila lang ka mo ang makapasar. Correct. Amo na gani nga, congratulations ha. Thank you, sir. Si Dugay na to nga nakapasar ka. Pero 2019. di mo isipa bala, grabe nga ti. Pila pa lang, duwa ka tuig. And masiling na to nga dako ang contribution ni Congressman Greg. Ako gani, personally, amo na bala siling ko training nga sa entertainment world, damo sa amon na apektuhan. Damo sa amon ang naglaliligid. Kaya nga, makasakit ka sa una. Akuun ko sa imuya. Galanap ko to kuya Mawa Arena sa Pasay City, Mawa Convention Center, labot ko Palawan, Davao, Baguio, Angeles City, labot ko Cebu. Well, because of the Philippine Institute of Civil Engineers kay aton Regional Director, Ma'am Leia Delfinado, ginbit-bit ko nila kag di nauyunan ko sang mga mismo nga mga board of directors. Kasulod ko sa Manila Hotel, Sofitel, mga itikal mo pala ko di mambal mo gitya nga wow, nalabot ko mani. Kag ti nadula, boom! Pandemic. Nasigabong ka nga. Hala, Diyos ko, ako ko sa himo ng human as I am, we're talking about mental health. Nung medyo, nag-ano ko to ng, Lord, ano pwede mo ma-bless sa akon nga pangamuyo. Ingati, I'm getting emotional, you know, at my age, mas itigulang ka na diya. May emotional, kagiti mo nabalang nga, mayo lang gid nga si Kong Greg Kenchindi sa natabo sa akon. Sila ni Mamayta. Ang ito nga, lipay-lipay kung tawagan ko nila nga, Rod, you can you work with us? Di amo ning get closer. Yes, That's why I'm very thankful. Ginabalang itong wala untat. Yeah. Hibi ka sa kalipay nga. Ginabalang, ay may tawag galing nga muna. No nga. In God's perfect time, Yes. amo ning natabo sa akon. Asa subong ari ko, di gapong ko, Oo. gatubang sa imo nga. In a way, emotional ka man bala. Yes, yes. Masigin di Sir Jonald, mag-istorya man sa akon, grabe man nga kalipay. Amo na nga ti, ikaw as a lawyer, masilin ko yan, makabounce ka gidya sa mga naagyan mo bala, no? Nga katahom. Yes. Kati abogado ka na subong. Kati ako, well, I'm very proud as well to know you better. Kaya kilala ta na kasang Vice Mayor pa sa. Although wala ta ka-encounter masyado. Though personal mga experiences go of the night. Pero at least by now, kanami nga ikaw di iyakin padala. Kaya pag-abal ko kay Ma'am Sweet, Ma'am, ara ta resource speaker tomorrow niya. Sir, ara si attorney Mayo. Mayo ginasaya ya. Kay Mayo, kay kanami, na-confirm ko man, nga Mayo gidya ang produkto ni Kong Greg. Yes. Amo na sir, ang kumbagang role model natin si Kong Greg. Inspired kita ako na nung iya mga ginapanghimo. Kaga mo na sa story mo,
ang affirmation gina sir nga ang Ginoo may ginagamit ginayang instrumento. Correct. Kumbaga basta ga pangamuyo gid kita. That's right. Sa aton guro nga experience si Congreg gid ang gingamit para makabulig gid sa aton kag sa pumuluyo sa Bacolod sa kabilugan. Amen to that. Amo na ganyan siling mo man nga hindi matatapan ang tanan-tanan. Correct. Natural naman si diin ka magkatweet. No. You can please everybody as well. May mabatian tigin man nga daw hindi among nga mga istorya pero pabayaan ta lang na. Hindi lang bala mag stop to their level kundi ipahangup gyapon sa ila kay palabot ngati maski magkainano ara lang kagapalangga kami sa inyo nga hindi kami kung anong negatibo man nga madugang pagid nga para mabudlay ang sitwasyon. Correct. Kaya may attorney sa imong istorya kag how do you manage to work with Kong and practice your profession as a lawyer at the same time? Sa totoo lang, bless gig ko sa Rod kay si Congreg ang isa ka boss, ang isa ka leader nga very supportive. Yes. No, kisa gani mambal ginasaya nga Mark, tutukan mo gidyang imo pagka lawyer. Yes. Nga amo ginaya, this is your time nga mag-explore. No, kay Tiara na full-fledged lawyer ka. So ang suporta ya sa akon, meaning wala bala sir pressure nga mambal nga dapat empleyado ta ka Japon 8 to 5 duty kag di Japon. Wala. So ako ganaya more on dra po Kuya Mayo ga tinir sa law office kumpara sa congressional office. But I make it a point lang gid ya Sir Rod nga kung ipatawag yako ara gig kuya. Kaya mo na yang akong commitment kay tungod nga waya nakagani gina pressure todo tapos kisalan sa manawag hindi mo pa pagkadtuan. So amo na nga ma-manage ko gid ya Sir Rod lawyering plus nga being a congressional staff kay tungod nga una best palangga ko gining duwa ka obra. So, you have to make sure nga mapangitaan mo gidya paagi nga ma-accommodate mo ning duwa kag ma-manage mo. Yeah, it's more on balancing act mo, no? Natural gino sa. Ato ini pwede mo guro mapalinton kundi ilang imong opisina makit ano makadtuan. Oh, sige, ang amon of office, although hindi kami pwede ka advertise, pero of course for the information lang of everybody, ang amon nga law office ara ina sa Luxor Place. Dra na sa tabok lang gid Sir Rod sang Bacolod City Police Headquarters sa Takuling. Magsaysay, correct. So apostol tulon. Kag ti syempre ang opisina ya sa atong pinalangga nga Congressman Greg Sataya, attorney. Ara kami sa ground floor sa Ice Strip 3. No, dra lang gid na sa Circumferential Road, walking distance halin sa NGC kag tabok lang na siya sang first nga building sang Panasiatic. So, ara ginada makita nyo na dang opisina kay among those establishments nga ara daw mo lang daw sako bala damo tao sulod. So, welcome ginadang tanan sa Rod no. It is our honor nga bisitahon sang pumuluyo da kag kung may mabulig kami hindi gid kami magduwa-duwa man nga magbulig sila. That's right. Tuod ginaya kag ti personally sa akon damo na ko experience nga amo na mo kun bulig so mabuligid. Kag ti siyempre napalinton sa atong pinalangga nga Congressman Greg Sataya nga hindi magkalipat nga kung magkadto magid sa opisina kag sa opisina ya limbawa dapat i-observe tigit ang minimum health protocols. Correct. Face mask ka mo ha kag ti face shield ti dala ka mo alcohol kung gusto niyo kasi may alcohol man da tapos kung gusto niyo magdala lang then ang social distancing. Ti ako do medyo ara na ako sa puntong well, inabalang lapit naman lang kami ginahulat pa ko. So, mapabakuna kita tanan. Kaya importante na. Kaya yung ginalabutang herd community mo nga para lang hindi balasang laton-laton festival. Correct na, sir. May kahadlok na giman sa ato, no? Ara na daw. Kakatabo gani nga tupad balay mo. Well, amo na tuod gali. Tapos amo na pabalo mo sa amon baranggito kami mo. Si Kapitan Imelda Bangonga. Oo, Kapitan Imelda Hamelo Bangonga. So napabalo dayon tapos kaluyan nagapadala dayon ayuda ang opisina ni Congressman Greg Sataya. Yes. Maski paano bala makabulig. Kaya linson nag-pandemic ni sir naobserbaran ko nang inconsistent kag sige-sige ini pagbulig ni Congreg labi na gid sa mga gina-lockdown kay may nagpositive ginapadala ginadayon assistance. That's right. So mo nang nangin trabaho gid sang opisina mo to nang sugod ng pandemic hasta subong nagasigi gid Japon bulig. Okay, naintindihan sa opisina kag ni Congreg ano kabudlay nga ma-lockdown kamo. Nga bilog ang pamilya hindi nakagwa, hindi nakaobra na kabudlay-budlay. Amo nagapadala gid ang congressional office sang
bulig maski paano. So, attorney, what do you love most about your work? Ang ini nga obra, Sir Rod, namian ka ginapalangga ko gini because para sa akon daw isa ini ka avenue nga makabalik ka bala, Sir Rod, to give back kay tungod nga ang laban na di sa mga ginaserbisyuhan sa kamon opisina kumbaga dra man kami halin eh. Yeah. Especially ako, may magsulod na daya mabatsagan mo gidayon ang kabudlay kay tungod nga I used to be like them. I used to be in their place. Kumbaga dra man ko alin sa ilang sitwasyon subong. Yes. Hindi man kita way man kita ging bata nga manggaranon, way man kita ging bata nga tawhay ang pagpangabuhi. So hindi nga obra daw para sa akon blessing ni nga daw may ara ka bala avenue nga makabulig sa mga tawong gaka-experiensyahan ang na-experiensyahan mo man sa una. Way makita gambal nga subong taway-tawhay na gid ta pero di pasalamat kita nga way kita gakawadan nga may ara kita bala kahit papano. So ang ini nga opisina very ang puno bala sang inspirasyon, puno sang pagpasalamat, kag puno sang motibasyon nga biskan ano pa na kakapoy, ano pa na kadelikado, especially sa mga kopdanan kung nga ano gid frontliner ginudaya sa office Legwork ara gid kung ano nga mga distribution sang assistant silang nagadulong. So kabalogi ko nga palariyo kami tanan, puno kami sang motivasyon kay tungod nga gapati kami nga ang ginimo namon although sometimes hindi ta ma-realize nga dako na ning impact sa kabuhi sang tawo. That's right. Labi naton simple lang pero way ta kabalo, Sir Rod, may mabago nga kabuhi tungod sa very very simple act of giving. That's right. Simple act of helping or simple act of caring. Ska magambal ka lang na gani halong ka ha. Halong sa pagpuli. Salamat gid mo na grabe na niyang impact sa ila. So kumbaga ang bottom line sa amon nga office ang goal ginadi hatag lang gid ya paglaom. That's Hindi right. mo matagtanan Hindi mo matagtanan nga assistance, hindi mo matagtanan nga cash, tanan nga food. Pero the very least nga pwede mo matag is hope nga pagwa nila gapati sila nga may ara gid gali opisina nga tudtuod nga nagaserbisyo. So amo niya nga akon gid nga ginapalangga ko ning obra nga kung padayon kuya nga may opportunity nga mag-ubra upod kay Congreg. That's Hindi right. ko giniya pagbayan miskan din pa ko makalabot sa punta basta may opportunity nga mangin-part sang trabaho ni Congreg. Ara gid ko Sir Rod. One way of giving back. That's right. One way of giving back. Nami gid kag nami man bala ako unta ang ati na-bless man si Congreg kiti ara sa Yaluyo ang isa ka masiningta nga nami man balang babayi nga mamayta. Hello. Yes. Ika-emotional ako na sa iya yung istorya ako na sa iya nga daw inabalang tagos hanggang puso. Ngati amo na bala mama muning kay tangan yan nami gid maka-gauge ta yun sa imo. Jo ang tawag sa akin oral. Yeah. Pwede ganito, pwede amuna kanami ano gid good vibes gid tanan. Okay, padayon nung tapagit ang ato ini yung paggrito ba kanamo pagitiyo. Baw siling ni kagawad Miloy tumulak alintano. So parang 16. Baw hello duha ko gid nga mga ludi. Baw soon to be ka daw counselor. Attorney Mark Stephen Good morning, Mayo. kagawad. Baw Miloy ha. Okay. Good afternoon nagali. Oo, may nga po na salamat gid Miloy sa paglantaw mo sa amon kay Maya Morales Moreno, kay Tito Miming. Oo wala problema dahil wala pilitay kung hindi kayo magpabakuna. Yes. Imo na ya diretso. Correct. Pwede yan. Pwede. Walang problema tayo dyan. And again, to former kagawad na Maria Teresa Garcia Perez, may kapatid. Hello, thank you so much for watching. Kaya magtatagalog na muna ako. Maraming salamat at sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Pampanga. Si Ellen Mantawil, thank you so much. Sir, basta may dugang ka ito, Go! Actually, nabasahan ko di kagina, I'm very sure, avid listener, ginisa sang Action Radio, si Ma'am Vanessa Mayo I think from US. Nabasahan ko din nga nag-greet man siya kag sa tanan nga nagapamati Sir Roda, mga barangay officials nga nagapamati, mga kapitan naton kagawad na binagid ang mga frontliners naton, BHW, BNS, mga tanod, BHertz. Kay daw mo gini Sir Rod ang aton ang aton nga frontliner bla sa dalom sa binarangay nga pag amuma sa mga COVID naton, COVID cases. So nagpasalamat gid kita sa ila.
kaga sa tanan nga frontliners nga nagapadayon nga nagasakripisyo para ma-survive taning COVID-19 nga nga pandemic. Thank you gid sa inyo. Wow, salamat gid kag ang mga sa abroad ta nga galantaw nga may mga paryente man di sa Bacolod. Madamo gid nga salamat sa pagtutok nyo man sa Get Closer ni Congressman Greg Sataya. Kag ti riho daw medyo i-follow up ta gid nga question sa imo nga damo ginakilig-kilig da nga galantaw kag pamati. Attorney, you're still young. Kag ti ano ko no nang pamilyado ka na o soltero pa? Actually, single pa kita, Sir Rod. Oh! Although, hindi na tayo available. Kasi nakakommit na tayo sa isa ka long time na itong yung partner. Wow. So, take care na nagpamatay siya galing akong girlfriend, si Tiara. Ara sa US, subong eh. Wow. LDR kami, oh. Hi, Tia. Wag ka na, no? So, hello there. Gabay pa nga ti. Well, bato nun tangang US. Dako gya po ng figure. Maski, mo rollout sang vaccination. So, sa muda sa US, halong gig ka mo pirmi. Okay, and to all the Filipino community there, so we wish you the best. Kag, tiya mo na to, kung just in case, ano po yung sang Yumiga? Tiara. Oh, Kiara. Tiara. Kiara. Tiara. Tiara. Oh, Okay. yes. Ano ba? Kailangan mo na sa liyog, no? Yes. Okay, so, gabay pa nga kung mag-desisyon ka mo nga mag-plastaranay na Tiara lang kami diyan, mag-bulig somehow. Ti pro bono, pwede ta ka ma-MC-han. Wow, pwede na, wala problema, gid. It's an honor, Sir Rod. Pwede, gid. Sa iban, damo-damo na ta na MC-han nga mga abogado. May iban pa na nag-judge na. Tama na ba natin? I've been doing this for the past, nagsugod ko 1986. Di that time, ano ka pa lang? Ara ka pa lang ba? Sa kinder o wala ka pa? Wala pa. Wala ka pa. Imagine, those dugay na ko Gabi. I do hosting jobs. Katila ko na ganing inistorya ako na one time nga naka-updanay kami sa aeroplano ni Ma'am ay takag ni Kong Greg. Ano gi ko nila ya? Ginamumaman nga, come on, join us Rod Simon. Let's have our breakfast. Pamahaw ta. So, daw masiling mo nga, ambot daw, inabalang mangin emotional ka nga. Amo lang na, simple act, pero yes. Wow ka namin sila, wala sila malipat. Ito ka namin, balaga mo na nga, ikaw, amo na, kung abogado ka na sa puno nga, in a way, part man si Congressman Greg Sataya, kaya ako man sa akong profesyon, nang ari ko di, kapungko, kaya gintugutan niya ako, gintagaan niya kusang pribilihiyo. Salamat gid sa inyo, Kong Greg and family. So, check ta. Naipis amigo ta nga si Henry. Tako niya, wala. Okay pa ko to. Basta may dugang ka pa nga mga dapat ipalinton sa opisina ni Kong Greg Sataya. Una gid Sir Rod, of course, nang sige-sige ginamo na nga man ang aton program ginagamit naton nga avenue para mag-remind sa aton nga mga pumuluyo nga mag-observe gid Japon sang aton minimum health protocols. Kay amo na lang ang balko gani sa isa ka barangay kagapon kay naga-orient sige kami subong orientation sa amon Dole Tupad nga program ni Kong Greg kay sa sini nga third quarter ang beneficiaries ang aton nga office sa Dole Tupad malabot mga 3,000. So ginalibot na sila 3,000 ka beneficiaries sari-sari nga barangay kagadra ginagamit man na naton nga opportunity para mag-remind sa ila nga ang aton sitwasyon daw imbis ba lang nga magmayo sometimes daw mas nagdelikado na gid tungod nga ti ang COVID grabe ka makalalaton mas nagdelikado na gid ti amo na ga remind kita sa ila and of course kung makaano sila sa amon office may mga available gid kita dira nga mga programa sige gina Japon sa Rode aton medical assistance aton burial assistance sari-sari nga mga assistance nga pwede naton ma-provide open gid kag welcome sila nga magkadto sa amon opisina of course still observing Japon ang aton minimum health protocols no so syempre may sa mga papeles kina na kompleto ka mo may ginaagyan tang proseso nga dapat ano lang SOP nga standard operations procedure mera gina syempre nga ma-coordinate with the respective barangay captains, natural ina. Correct. So, may iban nga daw pamilit, gid balahaw nga daw, amo man ginang nasiling naton pero nga gabulig si congressman, pero may ara siyempre nga, sabat nga kag hulat ka lang. Yes, amo malanang sabat ngati basta mag-comply lang,
may ara gina basta may available nga pundo. Kaya of course one thing about government assistance Blasarod, hindi mo ginayad hindi mo na dali-dali makwa. Number 2, limitadong pundo. Number 3, may requirements That's gidya. right. So kung hindi ta na pag-i-comply, hindi naman naton ma-avail ang assistance. So ang nami lang ginada sa aton opisina sa Rod kay as much as possible ginapahapos gid naton ang proseso. Kisa gani mayara kita dira nga ginauti gina nila day Miss Jove ginatawgan no gina-remind gina-explain ang requirements because ang tinutuyo naton nga hindi na pagpabudlayan kag palawigon so long as may requirements kompleto dapat ang assistance ora mismo ara gid dayon kay tiyan mo na ang instruction gid ni Congreg nabudlayan na ng mga tao hindi ta na mas pagpabudlayan pagid. Wala na pala damo, kuskus balungos naman ang sila wala nila. na dapat ara dayon. Bo si Ellen Mantawel, gamo palakpak gid nga daw. Bo thank you kanami kag si Maria Teresa Hofelenia. Si Ma'am Jo Salangga galantaw. Hi Tita Jo. Ang Iloy sa aton nga palangga nga konsihal. Si Israel Salangga. Kilala mo nga sa media si Mark Pagid Salangga. Si Mark. So, salamat, Ma'am Jo. Salamat, gid. Kaya siyempre, si Tito Fred. Yes, si Action Fred. Grabe. Action Fred, grabe. Kag si Jane Tihing. Wow. Maningo. Good afternoon ko no sa aton. Si Jerry Honteveros. Si Jerry. Amuning migo ko nga naggabulig sa akon paglakat ko sa Canada. So, thank you, Jerry. One of these days, I will call you. Okay, kag pa-shout out kay Remedios Bayona Bailon. Siling ni Mayo Morales Moreno. Kay si Ana Sinoro. Wow, kanami. Gid sang mga imo nga gin-share ko no, nakaka-inspired. Wow. Kag ti kay Rufina Arroyo, thank you also. Kag amo na ba si mo ginanamit langan mo ang sa US? Si Ma'am Vanessa. Mayo na sa iyo na mag-pronounce, no? Mayo. Ayara sa US. Baka magpa-US ko guro Mayo. Ay Ma'am Vanessa long gid. Okay, para plus kapilido nga MIDR Mider, meron man nga my dear. So, dire anay siya no kasi Mayo. Attorney Mark Steven Mayo. When you go to the US na, ikaw na si Attorney 7 Mark Mayo. Attorney Mayo. Pero yun, malaki Casimiro Baquero, nga lang dito ko paglabot sa Amerika, customer bouquet. Nagsosyal na. Casimiro Baquero, customer bouquet. Nag-slam na. No? So, mo na ginapaliwat-iwat ni Congressman Greg sa tayo nga sundot ng minimum health protocols. Hindi ka mo matingala nga ang wala ako diya face mask, face shield. Kasi attorney naga-face shield ba niya? Kagada kadto din nila sila ga-face shield man. Kagang ako ning mikropono nabutangan ko man sang shield. Amo ni tapos kwaong ko man pagkatapos. So, maski paano, in our little way, himo kami sang tikang nga inablang hindi makapabudlay sa imo tupad man. Correct. Okay, thank you, Gid. Kag may gatawag sa aton, so karon lang ana. Ako galing sa Rodo, ang ako na alcohol, dako giniya. Wow. The funny thing about this, kay masulod ka na sa establishment, gakasalan ko nila nga ginadala ko ila alcohol. Atod ka to. Pero gambal gi ko ako niya dalaya. Oo, kanami. Waliw. Amo ni aton niya kung kita gani gahalong mas mahalong pag dapat ang ara gid niya usually gagwa gid bala. So gina-remind ta gid yang tanan sa road nga seryosohon gini ang COVID kay hindi niya lahog-lahog. Kumbaga global na nimo crisis na gani. So dapat hindi to sila nga laglahogan kay kung magpasaway ang isa, dako ang epekto sa kadaman. Amo na nga pabinsaro ng iban nga hindi ko nutuod ang COVID. Amo gani Sir Rod. Nakalin man. Di pamangkuton mo di na si doktor bla bla. Yung napatay. Kote lang tawa. Tungod sa COVID man mga muna bla. So even tuod ang COVID kakatabo. Aragid. Apektado ang tanan-tanan. Correct. Kag tanan nagahibi, tanan nagapangamuyo sa mga Ginoo nga matapos na ni. Para makagihutaw. Medyo ara na sa amo na kisa hindi man malikawano nga kanami namin isang proyekto ni Congressman Greg sa tayo, may project lisensa. Kanami namin sa to natapik ko na mo ni mental health advocacy na. Ang life coach sa nga si Ma'am Tin Torcampo kanami nami. Ngati gakatabo ti ang iya pagid nga doli tupad. Yes. Dako nga bulig.
inapagid ang iya mga bulig sa May mga medical nagkakabiktima o medical, may burial, hospitalization. Ako, tuod ginaingan na tabo nga, masigari pa rin, te, kung nag-contact sa ako niyo, buligi kami dabing nung, te, amo na balangat, hindi mo na malikawan. Yes. Masi ato sila sa abroad, yan, tako na amon gasto, masi makabulig, maski sa amo lang bala Mapian-pian. makapadala ta, food packs or ano, te, nagpasalamat sa ako sa ending yun, nung salamat, gida kiging contact kay kami nila. Kaya mo man nato na style mo nga, hindi pwede nga ako si Rod Simon, ako mabulig, nalin sa kay Congressman Giga Sataya. Kundi pabaloon ta ang mga designated persons nga iya na alimbawa na mambaltabi nga pwede mabuligan, amo niya mong number, amo ni double check Manila. Yes. Kinatural kami ta mga utod nga lain-lain na Gaya, tsakto na sa road, gina-verify, gina-nato na. Yes. That's why nga, basing iban, kakatingala, bala nga, nangayo kami bulig, manawag pa sila, mamangkot kung anong kinanglan namon nga bulig. Isa na sa amon nga way da sa road, pamaagi ni Kong Greg, nga ma-verify gid. Kaguna bes, ang galabot sa aton nga impormasyon, kisa hindi man specific nga daan, mambalang kinanglan bulig. So, ginatawgan, no, nag-effort, gida nga aton nga kopdanan da nga mga staff, para tawgan, una, ano kinanglan yung nga bulig, sanon yun na kinanglan, tagadiin ka mo, kaya ang tinutuyo naton da sa road, idulong gidyang bulig as much as possible. Sa mismo nga Yes. natungdan. Correct. Amo na hindi pwede nga pasapasa lang. Gani. Everything is systematic, very orderly. Amo na nga aton attorney no nga gina-aim nga ginaubra sang opisina ni Congressman Greg Sataya. Ang iban ganiabi nila, maminsar sila siguro mga tao ni Kong Greg da sobrashin mo. Pero hindi, jutay lang na da. Grabe, no? Jutay lang ginada ang mga tao nga staff ni Kong Greg galing kay Pisan That's gid right. katama. Oh, gagihon. Nabinagid si Kong Greg eh. Amo to blambal ta kagina kung Pisan ang congressman mo, wala nga ikaw nga staff tamaran ka, di ba? So amo na, we're very thankful nga si Kong Greg ang aton leader. We are very thankful nga si Kong Greg ang aton nga role model nga Correct. ginalantaw ginaton kay ti kung ano ang puno amo man ang bunga eh. That's right. Okay siya mismo gani. Mismo siya gagiho mo, Yes. gapanumdum. Ano pa gid ang pwede maubra para sa constituents sang Bacolod City. So ako amo na masiling kita naton nga ang siling sang Bacolod noon Yes. na Sa- kampon gid ang service. Naminabi lang nga jingle sa road. Karami gid sila kay I was informed nga imo lang gilitigo kay sa likod sina. Oo, na ganing well, si Ma'am Maita nagbudigay gid kami kay ti Nami. amo na nga kanami sang kay ako pagkanta ko na emotional ko na daw medyo nakateri ay ko reduce me to tears kay tuod hindi siling kung ano pa Yes. nga damo the dekorasyon or whatever. So I guess we have we have enough time. Kag salamat gid Thank you, man. Attorney Mark Steven Mayo nga ti Mayo nga ari ka gid Mayo nga damo kasubong na touch nga mga kabuhi. Mayo nga damo ka na inspired kay ti Mayo nga damo gid na pulutan sang ano bala kung sa Tagalog paaral ang aton. Leksyon. Oo, leksyon ang aton mga palamati kagalantaw. So once again, sa ngalan sang pinalangga naton nga Congressman Greg Gasataya, kaupod sa nga aton diring congressional staff, si Attorney Mark Steven Mayo, kag si Rod Simon. Well, syempre nagasiling una sa balita, una sa aksyon, diri sa Bacolod, Aksyon Radyo! Yung publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.